Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Diri lang sa Aksyon Radyo. Action Reports, Afternoon Edition. Today is Monday, kita mga kaakson, Setyembre 5, 2022. Happy Monday sa tutalan ng mga tagpalamatiya. Pero kung natin balikan ang atong nga kasaysayan, subong adlaw is actually the 46th year. Sang ginatukod mga kaakson ang bantog ng Philippine International Convention Center o ng PICC. Sa Filipino, panawagin nato ng Sentrong Pangkombensyong Pandaigdig ng Pilipinas o ng PICC nga ginakabig isa ka convention center nga nahamtang mga kaaksyon draman mismo sa Cultural Center of the Philippines Complex sa may Pasay sa Metro Manila. Ining PICC pero tinagid man kadamo sa mga event na dari mismo ginapatigayon mga kaaksyon. Kalakip na ang local kag foreign conventions, ang mga pagsinapol, mga events, mga social events kalakip na mga kaaksyon. Kabalabala kamo ang PICC, nagserbi man ini bilang opisina sang Office of the Vice President tubtob tuig 2005 mga kaaksyon. This is until the time of during sa administrasyon ni Anay Presidente Gloria Macapagal Arroyo. And iniman mga kaaksyon na nagaserbi bilang opisina sang Philippine Charity Sweepstakes Office. Aksyon John Diaz sa Action Reports, Afternoon Edition. Tanasiling na mga kaaksyon, tanda naton nga today is September 5, 11 days na lang antes ang adlaw sang Pasko, kag 118 days naman antes ang tuig 2023. Months na naman, panahon ng pagdiriwang, parol ay ilabas at isabit ng mga media. Mayong hapon akong inyo alagad sa kanginan Aksyon John Diaz. Dari kita sa aton mga Pangulong Dinaran. Aksyon John Diaz, balita na patas. Kagkaroon sa atong Pangulong Dinaran. Nanobla ang mga bulubalita nga dapat ninyo bantayan diri man sa aton nga pagpangalagad diri sa aton palatuntunan. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radyo. Sa sudad sang Himamaylan mga kaaksyon, may duha ka kaso kusariin na sapuan ang bangkay sa separado nga lugar naman mismo sa may sudad sang Himamaylan. Iring isa ka kaso involvado ang isa man ka persona mga kaaksyon nga ginaligar sa mga kapulisan naghikog bangod sang depresyon. Iring depresyon is another perennial problem kabalo ka
kung depressed ang isa kataho, do arab lang iya nga paminsaron, do wala na gid siyang paglaom sa iya mismo nga pagpangabuhi. That is why we encourage everybody, especially kung may ara ikaw dirahi mata, nga nagasuppress ang kaangay sini nga sitwasyon, mas maayo makaaksyon kung imo istoryahon, kung imo sabi kamustahon, kung wala hibaloon ang kondisyon sa sini nga persona, kay ti at least mapaghanhagan nato ng kabudlay kung kabugat sa iyang balatsagon. Muna ang bagay permis ng kapulisan, especially kung may mga kilala ikaw nga naga-suffer of sang sining nga ginatawag naton nga depression, ang aton nga guidance, ang aton nga aid, aton nga bulig kinanglanon gid sang sining nga mga individual. Ang isa man diri ka kaso mga kaaksyon, isa ka senior citizen nga babayi ang nasabwa na lamang nga batay sa suba nga sakop dira sa barangay Karajuan sa may syudad sang Himamaylan. Ang report sunod sa kapulisan nga sa Setyembre 2, Biyernes nga adlaw, amaning uli nga adlaw kung sa diin o kung saan o nasakitan sa mga himata ining 65 years old nga babayi. And then September 3, nagpadangat sila sang reklamo sa Himamaylan City PNP. And then kahapon o kung kahapon na makaaksyon na sapwan nga nagalutaw na ang bangkay sa mga persona o kung wala na sa nga kabuhi. Sa ito naman nga headline number 2, sa may Banwa man sang Pontevedra mga kaaksyon, ining away sa tunga sang mag-utod, ining magulang oy binuno yang iya nga manghod. Ang rason diri mga kaaksyon sang ila ginawayan sunod diri sa kapulisan, bangod man ining dogin baligya bla sa magulang ang iya mga kaaksyon nga botilya sang manghod. Siguro ti para magkwartahan man galing kay tinangakig ang manghod. Naglalisay sila. Ang magulang na impito siguro. Nagpauli sila balay, nagkuha sang duha ka kutsilyo. Ay hinanusan niya ining iya nga manghod mga kaakson. Malang kay ti kamot lang ding pilas. O galing kay tinadakpan gidining sospek. Pagkadakop siya mga kaakson, gindala sa presuhan. Ang manghod desidido gid nga magpasakas ang kaso. Ang isa mang kakaso nga pagbuno dra na mismo sa may Banwa sang Calatrava. Upod sila nga duha sa ilim na ng biktima kagang sospetsado. Oy, sa tunga-tunga siguro blas ang kaulogbo nila, nagluntad ang pagnilalisay. Ang problema kay ang sospek may bit-bit galing nga daan mga kaakson. May patalom na sa nga dala nga daan, binuno ya ining biktima. Ang resulta, ang biktima patay. Ang suspect ang report naton nga nabaton sunuman sa aksyon correspondent nga si Aksyon Nelson Pateño gikan dira sa 1st District sang Negros Occidental nga suspect ang nagsungka kay nagidamang sang aga sa Calatrava PNP. Dumay saman ka kaso sang pagpangbuno nga nagluntad dahil naman niya sa bahin sang syudad sang Silay ginkumpirmar diri sa aton ni Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daruca. Hubog ining biktima kagang sospetsado. Kaya dito may daan na sila bilang tima-tima. When you say tima-tima, timiara na sila old grudges, no? Daan na nga daan nga away. May dinumtanay na sa bahin sang biktima kag sang sospetsado. Ining biktima doging komprontarya bala ang sospek. Bangod sang ilang nga away nga ti dugay-dugay naman ikuno. Kumo nga nakainom. Oy, pagkomprontasang nga biktima, kinapungol pag isang biktima ang sospek. Atin ang hinit gurong sospetsado, timing man, nga may okon preparado na. May bit-bit ni sa galay mga kaakson nga kutsilyo man. Patalom abi dira na taklos yun nga daan. Hinanusan niya man ang biktima, may lang kay pilason. Pero ang sospek preso karon sa custodial facility sang Silay City PNP. Dan naman sa Banwa sang Ibi Magalona, gina-update na rin naton. Actually, na istorya na naton ining isa ka concerned citizen. Kinareklamo, do pa rin man dis Bacolod. Kung diri sa Bacolod, nagareklamo ang tao bangod sang Puerto Pigaw. Pigaw nga serbisyo sang Water District. Dito sa northern portion sang Negros Occidental, ang problema nila mo man. Pigaw nga serbisyo sang Water District. Dala mismo sa northern portion sang Negros Occidental, to be exact sa may 3rd District. Isunod diri sa tagreklamo, oy do mga duha na ni kagabulan nga wala dala sang enough supply sang tubig sa may Banwa sang Ibi Magalona. Tingin na ulat nato ng update kay ting aton advice sa iya
mas may before naton diri cater on air. Dapat nakatuanan nilang concerned agency tinagpadangat at sila sa ila diri nga liwat na naman nga reklamo kay naligad pa ni kuno nila nga complain pero subong dogin balikan to nila tibasi karon lang may mga update diri kuno nga pasalig ka water district kang opisina sa Lido Mayor da mismo sa may syudad sang Talisay. Dugay-dugay man ko po nato ng hepe sang station number 10 in the person o Police Major Richard Farito aton diri i-check ano ba lang pwede mahimo diri sang kapulisan kasunod sang gipadigaan nga transport strike sa masobra isa kagatos nga tricycle driver na mismo sa may handumanan kay may ara gi sila galila nga to dadra kit ila diri nga primary concern hindi sila kuno masado gid ka ginansa kun kaganar kay bangod nga damo sa nagasawsaw o kun damo dira nagabiyahe nga mga kolorob nga mga motorsiklo kun tricycle lalabot sila may mga e-bike bagid nga kompetensya dira sa mga tricycle. Ila panindugan, lehitimo sila, tinga ko no wala ginadakop ining mga moto o mga tricycle nga nagabiyahe dira. Dugay-dugay balo nato nano diring panindugan sang hepe sang station number 10. Kagano diring pwede nila mahimo nga mga tikang. Ito yung pinaka-direct ang pinakalapit da palapit dira ang station number 10 gid ining ang bitaw kalapad man sang area of coverage sang bitaw plus paggingadaan gid ng kaginumon-gumon dirang sitwasyon nila tila untat ning issue dara nila nga nga ni Councilor Albert Torres Pino kagang plano nila nga pagpalin kung pagkaka sa pwesto kay Police Major Junji Liba kasuno kay Mayor Albi Benitez. As of now, amo ang hepe sang Bacolod Traffic Authority Office. Aksyon! John Diaz! Balita na patas! Karon man ang balita gikan sa Bacolod City Government Center, pagkakasang face mask, hindi pation. Para sa Bacolod City, suno naman kay Mayor Albi Benitez. Nabalo ka, tito timing, minimong tanong sok-sok na mas. Maskara Festival, tito guaya gitod, maskara. Eh, face mask kita gapat, no? Sa bilog ng Oktubre, doon ang kasanto mangguro sa celebration. Kaya tinaka-face mask top, plus maskara festival pagedang. Pero nevertheless, in terms of scientific study and scientific concern, siguro do hindi pagid mantion nga kakaso ng face mask. We have to remember, we are still under the COVID-19 pandemic situation. Kaya wala labot sila mga kaakson, may ada pagigtanga ginapangamanan, mano kung may ginaatubang kita nga concern, may angod sa ning monkeypox. And the treatment or the possible way to avoid this particular disease is similar kung ano ginobra natin sa COVID-19. Muna pagsukso sa face mask, pagsunod sa mga health protocol, kalakip ng social distancing, kagiban pagid mga sanitation and hygiene techniques. Tido puro pareho gid mga kaakson, ti karon ko kakason to ning face mask. Do matsagan tari karon do wala na gid sang COVID-19 kag monkeypox. Aksyon! John Diaz sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time la 5:08 na. Mayang hapon Luzon, Visayas kag Mindanao. Welcome na welcome diri sa atong pagpangalagad ining Aksyon Reports Afternoon Edition. Happy Monday mga ka-aksyon, Setyembre 5, 2022. Subong hapon liwat na makita magadulong sa inyo sa pinaka mga bagong madalag ko ang mga balita na tipon sa aton mga Aksyon Unit Reporters. Aton Aksyon Corresponding handang-handa na nga magdulong sa inyo sa mga balita mga ka-aksyon siniman nga mga tinion. Sa kinaanda na ko naman ang inyong alagad sa kahanginan Aksyon John Diaz. Welcome na welcome sa liwat dari sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time na 5:09 na. May mga mensahe ka mga laging pedala-pedalang sa ito naman nga text hotline 0963-757-0874. Suliton ko 0963-757-0874. This time, check natin nga patrol. Ato naman nga Bravado Patrol. With Aksyon Zil Manardo, kumusta nato ang pinako nga sitwasyon sa palibot sa sulad sa Bacolod sining hapon mga ka-aksyon. Ang iba na nagpahimunong kay nag-ulan sa sulad sang Bacolod. Kamusta ayan? Nagasigi pa ilang propisyon aton kalangitan. Kamusta ka madara mga ka-aksyon sinutag sa ka mga lugar? Sa 61 ka mga barangay diri sa Dakbanos ang Bacolod. Kamusta dara sa inyong area?
Nagabulo baha pa bala? O kondo ka manayan-naya lang sang paniempo. Laman sa mga banwa kagkasuraran diri sa probinsya sang Negros Occidental, attendance check na! Kamusta diri ang lakat sang panahon sa inyong mga lugar? Pero antes pa man ang tarani balo naton diring sitwasyon sa dakbanwas sang Bacolod ubod naton si Action Zil Minardo sa Patrol. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Zil, may hapon. Action dyan! Wala Yes. na nga hapon. Sige pa. Para na. Gapa na lithig yapon. Just sige gyapon pulupismo Oo. ang kalangitan do. Gani. Lunes pa lang do gabisyo na sa ako. Amo gid gani gin ko si naman sa kanang gibe naman sa. Basi bila ginuti. Tapos naman siguro. Basi ginutikan sa ba ni papangaw be do gadulo man tati dalahiga na lang iban. Sana all. Sa North Action dyan daw kadulom gid. Kaga diri man sa aton sa bilog ang nasyonada sa Bacolod Action dyan, no? Sige. Ulaw naman subong. Oo. Are na panalitin naman nuwa na munuhan lang nagbalik naman sa Gani kay hinapan na Black Zil nga pero tigin ang tipon sa galom, no? Oo, kagina ti pero sang tulo temprano pa ya do kainit pa man pero ang galo mara na gid. Ara Dito na. sa may south o nga parte ano matcheck ko do gabunok ng ulan. Basta dito lapaw di sa may Lacson goro do gaputi-puti na to do gatudo ang ulan na. Ba, pero tigin kita ko tigin sa inyo nga video nga gina-feed pero ting galom Galom, dito sa oo. northern portion sa Negros. Correct gid action diyan no. Going sana ni action diyan. Going south. Oo. Ang south Oo, na. going south. Ay, Oo. oo, kaya nakamusta din na naman. Pero ari na sa may dalan Lacson. Daan mo sa Lacson Oo, area. Sa Lacson. Pero amo man sa tsura niyo ang south kag ang north. Wala gid ano kinalain. Amo man ang anok sang galom ano subong nga hapon ang siniti ang mga nagamotorista ang mga kauturan nagahingagaw man ni sa ilang pagpuli sini kay ti subong action diyan ang lakat sa trapiko is slow to moderate no diri sa may dalan sang Lacson sa punta to ga ano ang salakyan no kadamo sa mga salakyan sini action diyan no ari aton nga sa masugata ta mga nagamotor no so hinahinay lang pero padalagan nila dasi ginay kay grabe na lang hinahinay lang pero dasi gid ila padalagan Hindi ka ba ka kung maginahinay na sa Lacson Zil laban-laban kina sila sa basa mo. Iban sila may raincoat Oh, pero ti yung okay iba na ya. helmet lang gid oh. Gani pero kabalo ka, okay na mabasa ka pag abot mo pwede ka lang kapaligo. Pero Oo, siguraduhon paligo mo nga hindi ka maaksidente, kaya aksidente mo madugal tupot sa dasons mana. Bumabasa ka makapaligo. Pero Oh. kung maaksidente kang pilas mo kag bukol baute ayun mo nga batsagon sa Ate, pilas mo si mana. amo gina siling mo nga do hindi ka gid maligo man eh. Paano masabi? Hindi ka gid kapaligo. Hindi ka gid Kay kapaligo. sakit man. Pero So, tigid nga daan ka sakit ya. Oo, doon ka namin sa uniform sa bungaw. Pabayan ng dobla. Pawala ng dobla. Parang nga. May ka muno, di ka ni sakon. Sino naman ko nagkanta nga, nagbunok ang ulan. To be... Pwede ka kakanta, ya. Klaroon, talango lagi kami kakanta sa mga hapon. Wala ko yung kakanta. Wala kami kakanta. Gani, wala kami yung kakanta, nagsunsil sa mga adlaw. So, hindi Ako kaming din. balasolon kung nagaulan, ha? Do, Sino, Mar? dogin pong gan, ginamon diri nga tingog nga mapagwa. Oo. Para hindi kami kakulokanta kay basi mabasulan tabla. Gani, kay bugat na daan sa galo mo. Tay ko magkanta pag ita mo ginambal karon nga bundak ginang ulan. Sana all. Grabe ka naman, do ginaano, ginangaton nga voice quality ba? Do mabundak kitang ulan. Gano pala ko gani, gana mahaming pala ko dyan. Gani, oh. Pero Pero- gani ka sa punta ga ulan gid oh. Gan, nakita ko, Action Zil. Pero damol day. Wala, teacher, magwa ko danay. Sana all. Break mo na be guys. Abi ko magwa ko danay. Nang nakita ko Black Zil, dalaga rin sa may area sang ano na ganing bazaar na dabla? Fair, ano na gani? Mayfair, mayara na kayo mga banderitas, ano na do, pang festival, ano na do, mabatsagan mo na lang. Iya guro action dyan sa pag-Tanduay Fest. Okay. Sa Tanduay pa man ang banderitas. To dra Oo. pala na yung portion, do wala pa gid man dyan nabutangan bilog, no? Wala. Okay. Sang nagbigad pa na da. Pag-Tanduay Fest, wala nakakas. At least do araga po ng vibes ang fiesta. Kita ba kung Oo. pila na lang daan ka inadlaw, pila na lang ka semana, Mascara Festival naman.
Yes. Literal nga maskara. O, literal, amba ko gani kagina, literal nga maskara, kaya naka-face mask na nga daan. Correct. Naka-face mask. Oo. Te, ano ginaya, for sure, yan makamaskara, kita na yan, no? Oo. Hindi na ka mga girls, hindi na mo lipstick, eh, nakamaskara. Nakamaskara, magyapon. Oo. Grabe ka naman. Oo. At least yan, do, bisan sa sulod, wala confident, kaya nga, both inside and outside, you feel beautiful. Sana all. Kaya na ito, bet pagkakasilip. Ah, diba? Di ba? Do, gabarakang. Sana all. No? Ano? Dance competition. Ay, hindi ko sa dance competition, dito ko sa Mr. Mascara. Sana all. Kaya nagtao sa kanong body niya. Hindi na tataya kayo do, ano to, kung baga sa isa pa ka sa isang trabaho, overqualified. Sana all. Correct, sir. No, kaya nga, kundi nga, Assignment, sir. kundi nga polo, gabi abreo. Sige, anyway, di ka mo sa Action Zil, pero ting traffic, dala sa may seda, dampi, no? Dala sa kalanaan, nila ni Action Eric, pero ting traffic, oh? Oo, gani. Damdamot sang gapalauli ng mga salakyan going north kag south gida action dyan. No? Ah. Kaya tigin balik naman drem ng batang baral ni Balao. Mm. No, para hindi maga pinagustuhan ay kaya ang iban kung kakisa dre pa lang ni action dyan no naga-U-turn na rin sila. No, si diri nga area sa may McDo ayon no left turn na diri action dyan. Okay. No, so, At least, kinahanglan- klaro, ha? Dapat ang sa may Lagon, sa may 6th Street na Action Zil, bawal ang left turn. Both, halin diri sa may Lacson, or halin ka sa 6th Street, hindi ka pwede ka cross. Oo, hindi pwede action dyan. Oo. Ribot ka dyan. Oo. Ribot. Walang ginareklamo sa iban. Pero kay insakto man action dyan, do kay sa diridaan, ang pinaka-last ni Balang Abaral, pedestrian na nadayon mong. That's why siguro nga wala man naging pabutangan balang sa nga left turn. Kabudlay gida action dyan eh. No, kung halin nagkadire nga ma-left turn ka kay man, may ano ni siya mo, intersection sa action dyan. No, may pagka, mandira sa may makto ayon. Kagati likaw man sa aksidente, no? Sa kagasubong nga hapon da, no? Makitaan sa gate, nakadamo sa mga salakyan ang nagapakadto pakarin, no? Nagapanumbanay na nagaiban nga mga nagamotoro. Gani. Ginatundan namon, kay gahingagaw, kay grabe ka, ano na, sa pagkado ko kadamol, gisang ulan, pamatsyag ko. Pero Action Zil, kung ako pala pambalon, Action Zil, kung ako tali pwede na ba extend nila taning baral, dira bala sa may intersection, dira lapit sang South Capitol Road, kita kada tubangan Jollibee. Ang mga salakyan, dira ka pinagusto, tabok, cross, tinga tabo, ga-congest ang mga salakyan. Dira tani, dira yung dapat sila daan. Kaya nga, first, wala din traffic enforcer, ginaka-on standby permit. Ikaduha, busy street na dang Lacson Tourism Strip na panawag naton, kiti highway, ini siya. Ikatatlo, kita wala disiplina ibang nga driver, pinagusto lang tabok, tikis ang resulta sila dira. Kung may bungguanay, kung may magsapdinganay, do halos magaling nga daan, tinugay-dugay. Ang guaya, perting traffic dira sa area sang Lacson. Kung na kuya, I don't know, kung anong feasibility study dira sa Bitaw. Pero tani, di ba o na-extend nila gamay, nga hindi nga madisiplina ang tahong, hindi na sila mag-cross sa South Capitol. Pwede lang, ngayon mo ng South Capitol, alagyan, going to the hospital, hindi nga para magtabok ka sa dalan, nga para mag-shortcut ka, kaya mo na natugas ang trapiko. Correct action dyan, kay ligad, kapila na natabo nga may nagabungguanay, kaya tiga pag gusto lang dito, o the cross ni ang mga salakyan man bala action dyan, no? Pagati, diri daw sa, sini action dyan, sa may mga intersections, diri bala, no nga hindi, pwede kung wala sa mga left turn, daw 24 na diri ang kabilog, no? Diri sa may syudad sang Bacolod, ang gina-identify, sinisang Bitaw action dyan. Gani, man. Gani, kabalok action, Zil, ang iba wala kayong tindi mo kung nga anong rason nga magkinabutangan baral. Sometimes, gabutang kita baral, especially for areas nga wala masyado sa traffic lights nga ginabutang, gina-install. Yes. Kaya yung purpose na to make sure nga hindi ma-violate, hindi bala matamaan ang kabugaton sa trapiko dalang area. Ikadua, ining galo nanging concern man niniligad. Kaya ang galo, ang intersection point, gibutangan dala sang baral. Well, in fact, okay man, okay ginang intersection point, hindi pagbutang baral. Pero atong to perception sang una, probably ang reason nga gibutangan baral is para ma-challenge ang tanan, no? Nga hindi bala pwede ka, no? Galing kay ang sala lang gito, kay pati ang east to west direction, ginbutangan baral nga hindi kalabay. Ti sa uliging kakas Manila, ti subong na tawang traffic dira sa Galo Lacson kay
matulutaw hay na hindi tanto amo na sila kabugat kay wala ginaalaw ang left turn sa dra mismo sa area sang Galo Lacson. Correct at action dyan. Kagang iban sinibal action dyan ang kulang pagiti sa aton. Ang kikisa hindi man note nga hindi na dagali pwede ka left turn. Ang mga signages nibal action Yes. dyan. Yes, may pipila diri no ka mga hindi pwede ka left turn, hindi pwede dira ka tabok sa amo na nga area na hindi ma-identify sa mga salakyan bangod sini nga wala signages unless na lang ang action dyan kung may may bitaw nga nagabantay o kung na traffic enforcer iti may nagaguide, especially pag action dyan kung mga baguhan o kung pangayaw balang hari diri sa may syudad sa Bacolod no kaagi kami na sa una kaagi kami na sa una nagale pwede ka left turn no naka left turn kami kay wala man sang sign no nga no left turn action dyan but wala na sa aton nga mga kauturan na observe lang gid sin action dyan no kung nga ara sa dalanon kagati lang gid no abide lang gid sang mga ginapatuman man diri sa alakat no sa bahin sa nga trapiko sini action dyan so far subong nga hapon na makita damo ang mga ari subong no sa mga dalanon sa may syudad sa Bacolod kagang mga estudyante action dyan daw nabuhi-buhi man ang mga jeepney driver kay hasta sa gabi sini may mga night class pa man niya ang high school no madamo sa gihapon siniya ang pasahero punuan ni perme hindi ka na iyawan hulat taga pila ka oras o kung pila ka minuto kaya dating na lang mapun especially sa mga malapit siniya action dyan nga mga buluthuan but so far in general action dyan no ang ato nga diri nga concern gid sa may syudad sa Bacolod ang malakat sang trapiko sa mga hapon kay daw kabugat gid no kana slow to moderate sa iban. Action Reports, Afternoon Edition. Sige, anyway, okay na lang to siguro. Kay the last part naman lang to sang presentation ni Action Zil. Salamat kay Action Zil, no? Tod ang linya ni Action Zil Minardo. Siguro nag-travel sila, no? Or the time allotted sa network. Nalapot na ginato na. Anyway, thank you so much dira sa patuwid Action Zil Minardo. Back-to-back dira kay Action Papang Nixon Tahom. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Medyo maulanan sa gihapon ng panahon sa palibot sang syudad sang Bacolod. Mga ka-action this time, i-check na ba Action Oliver? Kabalo ka kainas ang aga, nagpatigayon sang transport strike ang grupo sa mga tricycle drivers draman mismo sa may barangay Handumanan. Ang mga Tricycle Operators Drivers Association of Handumanan. Tinutuyo sa ina protesta nga ipabutsyag ang ilang hibubunot kag ina reklamo sa PNP kag sa Bacolod Traffic Authority Office batok kuno sa mga kolorom nga mga tricycle nga nagabiyahe sa palibot sang barangay Handumanan. Na-interview kay na Action Alvin Grava, ining isa sa mga opisyal sang Dama ka-aksyon da mismo sa may barangay Handumanan kag ti suno sa ila nga nakapadala na sila sa formal nga sulat sa ang ila asosasyon mismo sa pamunuan sang Bacolod City Police Office kag Bacolod Traffic Authority Office nga nagapangabay nga aksyonan ang mga kolorom nga mga tricycle. But as far as I know, ining PNP dira sa Handumanan, ang police station number 10, may naguluga kulang bala sa pagpadagayon sang operation, pagdadakop sa mga kolorom nga masalakyan, and after all, hindi man ni amo lang ang ilagi na tutukan no? Pero let's get to know, Abi, the details regarding sa diri. Ano mga aksyon dira sa police station number 10? Kagano posible, ila pa palabot man nga solusyon para may ara ba na halfway, may ara sila sang makuha o kung mahimo mga ka-aksyon nga mga positibo nga tikang. Joining us this afternoon, ang hepe ng station number 10 diri sa Bacolod City, Police Major Richard Farito. Sir, good afternoon. Si Action John Diaz, live ikaw sa Action Radio Bacolod. Hello sir, good afternoon. Yes sir, good afternoon. Kamusta sir? So far okay man. Kaway man ang area ko. Gani, long time no see. Sige lang kayo makabisita kita dadason. Pero sir, ang concern ta wala sir regarding sa ning reklamo kay kay na-aware naman kamo nga nag-conduct dara sa transport strike ining mga sobra isa ka gatos nga mga tricycle drivers sang toda sa Handumanan nila concern against sa ning mga kolorom dara sir. Ano ni sir ang inyo diri sir nga information regarding sa ni diri? Ano na ang mga plan of action sang Station 10? So hindi man sila nga madamo gid nag-conduct ang strike kay dugay-dugay nagbiyahe na magani man sila no. Actually no ang ilang na reklamo ni regarding sa kolorom
No, wala man kita no pabaya o kung na ginatulira ini bala nga mga traffic violations ang mga tricycle drivers. No, actually every mag-checkpoint kami sa adlaw-adlaw nga tanan. Tapos every time nga conduct kami operation sa traffic rules and regulation. So dala ni namon ginadakop namon ini siya ang mga kolorom, the same time other traffic violations. Okay. Kaso no kung kaisa bala depende sa availability sa amon nga mga sa amon nga citation ticket nga halin sa bitaw kay tungod nga limited lang nang inahatag sa amon kay tungod nakulang man siguro ang production nila kagara pa ka kita bala sa transition period. So sa bagong administrasyon so ara pa sa adjustment. So kagina no to ginaksyonan taman ang ilang ginareklamo na padala man diri ang bitaw sang ilang tawo no may may coordination kami sang chief sang bitaw ni Police Major Liba Yes. makanda kami one time big time man diri nga operation no bali bilog ni adlaw tanay galigati subong hapon nag-ulan no kagti bilang nakop ni namo kag patikitan pugid ang mga kolorom nga nagabiyahe no kag gina-remind sila nga manila i-renew no kaya ang one time nakaagi man kami operate no mostly mga violators membro man sa association kay tungod ng ilang mga franchise wala mapang-renew. Okay. No pero gabiyahe. No siningan ko na sila kay before naka-conduct naman ko meeting sa ila para magani na si Mr. Jigo Malakad. So ginabala ko sila nga sila mismo sa association sigurado nila nga membro nila tanan naka-renew sa franchise no kung mga viewers permit dira naka-secure na sila para na legal man ang pagbiyahe kag ang iban nga mga kolorom no inabla ma-encourage man nga gawad man sang permit para nga legal man ang pagbiyahe nila. So amo na may initial naman kami ng dialogue sa ila regarding that. So ang Station 10 continuous ang operation ni sa traffic rules and regulation kag adlaw-adlaw ga pagtiket kami sang violation na madakpa namon sa mga driver nga violators. Oo. No ginatikitan ginanamon. Sir, first ana nga concern. Ano kuno sir ang pag-identify? Ano ni sila? Why nga agi na considered naton nga kolorom ang iban nga salakyan nga amo ni gireklamo sang ilang nga grupo, sir? Yes no ay siguro nakita ko ang point ni sang presidente or sa association nga gusto niya man ma-membro nila ng mga kolorom kay para makasulod man sa ilang association kag hindi man unfair man sa sa ila o sa association nga may ara sila permit no may permit sila para magpamasahe o kung magbiyahe. Okay, akong baga sir ang punto digali sir ini nga ginatumod nila nga mga kolorom amo ni mga salakyan di pasay nga motorsiklo or tricycle nga nagabiyahe dira nga hindi members sa asosasyon nga registered or may ara sang license abi. Yes, kag wala sang kwan sir, kag wala ini sang franchise. Okay. Nga magbiyahe. Amo na siya. Amo nang ginagi na namin nila nga kolorom dira. Kaya na sir na mention mo man nga ti wala man ka mo nag-untat sa pagpandakop and kaina gani nagkanda ka mo sang operation. Ano ni mga possible sir nga mga violation nga ibutang dira once may madakpan nga kolorom and then anong possible penalty sa pagkabalo niyo sir? So base sa citation ticket ya sa syudad no tikong kolorom charge ginamon sila sa kolorom gid mayara naka-specify stipulate sa ilang citation ticket. So amo gina-charge kag naga equivalent na sa 1,500 I think na penalty. Okay. So kay na sir mga estimate yung mga pila na nadakpan nyo kay nagkanda ka mong coordination kag one time big time tani? So, yes, damo man ang padapan siguro more than 20 ka mga drivers ang pangtikitan gid. Oo. Hopefully ni sir, after sini, ang inyong ayo diri sa mga drivers dira sa TODA, kaganong ayo nyo man diri sa mga kolorom bala nga gisigig yapon pasaway?
Yes, mo lang na ang aton nga panawagan sa mga tricycle drivers kag sa membro man sa asosasyon no sa tricycle drivers diri sa Dumanan kag Pilisa nga palihog lang bisan membro ka no secure gid ang papilis mo nga may permit ka sa pagbiyahe o kung may franchise ang imong tricycle sa pagbiyahe. Subong man ang mga pulurong no nga magagawad man sila sang franchise para nga maging legal man ang pagpamasahe nila kung pagkuha sa pasayro. Kaya isa pa sir, ti kamo dira enforcement man lang kamo, and then supposedly ti dapat gani beyond na sa inyo duty gid man dai gani kay ti you apply kay ti part na sang obra sang police dira. Kung magsige na pasaway karon ti awan makamuda control sa kadamodamong adaan sa mga drivers dira. Yes sir no kag kita kisaga kag makita sa humanitarian consideration doon nga balaan man nato ng diri ang lifestyle sa Dumanan kag Pilisa nga relocation nun sa una kag daw nakita naton bilang ang mensang livelihood nila sa biyahe lang sa tricycle kag e-bike. So amo lang na nga gradually no kung nakatama din na idokar man sila agi sa pag-implementar sa traffic crossing regulation man. Kali kay amo na ang PNP diri sa police station 10 hindi sila ka full force kay tungod nga may ibang pagkami nga trabaho hindi lang sila nga ma-focus kami sa traffic. So kag isa pa limitado ang amon nga citation nga ginatag sa bitaw kay tungod nga pina-prioritize man nila ang mga traffic enforcer So amo na siya. Pero actually kami every time nga may checkpoint kami sa isa ka adlaw kada katatlo kami mag-checkpoint. So may aray kami nga madakpan ng mga traffic violators dala na dira mga tulurong. Okay. Kag inasigihon na namon sir nga operation against sa mga tulurong diri sa barangay Dumanan. Sige. Sir Farito, thank you gid sa mga times sa nga hapon na halong dira sir, God bless you. Yes sir, likewise mayong hapon liwat. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Nabatihan si Police Major Richard Farito, ang Chief of Police ng Police Station number 10. Basta din sakop din ang area sa Barangay Handumanan, kalakip man ang Barangay Filisa. Sige, mabalik ang action reports after in edition pagkatapos gidamang sini. Dakop ka, daog ka, Roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon. Alright, good afternoon sa tatanan nga mga ka-aksyon online and on-air. Maayong hapon sa inyo tanan. Good afternoon dira kay Ma'am Evelyn Sinaon. Good PM Action John Monitor lang kuno si Nanay Evangeline sa Purok Gaisano, Barangay Elhis. Keep safe always and God bless you. Haraman si Sir Manuel John Ong Gran Capala. Sir Alex Montesa, maayong hapon sir. Alam ko di naka-dual monitor sa imo via stereo or FB live streaming. No, naga-monitor Sir Alex Montesa. Nag-send heart to Sir Manuel John Ong Gran Capal. Si Sir Maymay Espida, may hapon Action John monitor lang sa may Gardenville. Araman si Sir Alex Montesa, ginagreet nandara si Ma'am Van, si Doc Matt sa may Minnesota, USA. Si Ma'am Jinky Dialagdon sa Phoenix, Arizona. O man si Sir Melili Oligo, no? Tungod hiniwa mga ihong. Si Ma'am Inday Blasa, good afternoon. Si Sir Ray Flores Baryoga, mawalanon nga hapon Action John, monitor lang sa Barangay Estefania. Ginawa ang mga uhong gaulan sa downtown kay diri sa Sumag. Yes, Ma'am Inday Blasa, gasigi di bunok sang ulan. Diri sa may Metro Bacolod, no? Si Sir Andy Salodares, may hapon Action John. Good afternoon. China all gaulan. Hindi man gani kay hindi kay kagwa kung gaulan yung sa gabunong ang ulan no. Nga koloro nga tricycle gabihay sa barangay naman Sir John, kalabanan sa taga Barangay Dulaw. Okay. Kami lapos sa day no. Sa may Felisa. Si Ma'am Lorna Diligencia, good afternoon. Good afternoon Action John, pwede ka asubong asa sa gabi kung may biyahe. Yes, may biyahe bing roro kung gabi. No, wala lang guro fast crap kung gabi na. Pa Iloilo kay daw lain na tsimpo.
subong do wala pa man gale warning, so I think mera, no? Thank you gid Sir G Landa. Keep safe, gid action John, always pray gid ang bali Ma'am Ana Sinoro. Yes. Ma'am Christine Menyes Villalobos. Maing hapon action John, no? Araman si Ma'am Homa Lumina. Good afternoon. Action John, ibang yung Tricycle Makwa Stickers Association wala nag-process permit. Dapat dakpon nila mga wala body number. Husto. Hintay mo ito ang bali sir. They implement the law. The problem is mismong iban nga mga members bala mo nag-violate, and then other than that may iban pagid man sila nga mga reasons behind it, no? Dapat ang wala body number kabita mo nang dakpon habal ni Sir Jaime Manukan, no? Ara man naga-monitor sa liwat si Ma'am Ana Sinoro. Good afternoon. Sige, sa iba naton nga mga viewers, bala i-share nyo bala sa inyo nga wall para damo makakita mga ka-aksyon. Please help us in sharing our Facebook Live, no? Stand by. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di eh. Ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like eh, mayara kita na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Tiway ka man gamitan. Ti laktawan lang nanay eh. Tapos ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason, singa nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Wala ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so, get ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imukon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan ni ano? Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka? Wala, pag-id kayo daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw, gusto ko basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka mo na. For, bugtaw. I-record sa ang kinanglanong kapasisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuwan kung umanaki. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nogin na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaong kamandra po tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo mo, ikayuan mo na. Pagdaswan, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kahit tungod, nga idol kong Action Radio, nga permi ko na pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisiling ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mo ginanga,
pasalamatan ang Aksyon Radio, ang tanan nga reporter dira kay kung wala ako nagapamatik kami sa Aksyon Radio, wala kakaabot sa mo premium sa Aksyon Radio, kaya wala kita kapamatik tungod sila kay ara ako sa Aksyon Radio, maskin gubaon na nakabatik ka. Ihanap na ng Sang Diyos ang pag-ubay nga pamati ka kay nga mo ito nga pag-abay kong Fred sa lang agi kaya nga mo ito. Mga dako na bulit siya. Kabulig na siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong. Dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Ti basis na son inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang balong kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyong. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, maka-apekto man sa paghuragok.
Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan ukon madula. Hoy pang, to kalala na sa ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TV Oops! Big ka sure! Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag Sa Action Reports, Afternoon Edition. Action Radio Philippines Standard Time na 5:46 na. This time, mga ka-aksyon, ibalo na natin na detalye sa mga balita gikan naman sa Bacolod City Government Center. Standby man Aksyon Zil Minardo sa patrola. Balita ni Aksyon Dale Salazar, pagkakasang face mask. Hindi pati on para sa Bacolod. Sunod naman kay Mayor Albi Benitez. Action Radio City Hall Report. Pagdaton si Aksyon Dale Salazar, gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale, may hapon. Para kay Bacolod Mayor Albi Benitez, hindi pati on para kakason ang pagsuksok sa face mask diri sa mga syudad sa Bacolod kasunod. Na nag-PDP sa ang fresh cases diri sa mga syudad according sa recently nagadangat sa 20 to 22 ka mga new COVID-19 cases ang ma-record sa COVID-19 na action team. Among sa action general action ni Mayor Benitez kasunod nga may reses sa mga executive order dito sa area sa Cebu City nga nagamando nga hindi na mandatory ang pagsuksok sa face mask magluwas sa mga medical facilities pero hindi man ang talakay sa karon sa National IAPF kag Department of Health. Pero according to kay Mayor Benitez action dyan, posible may mga lugar nga imando sini ang pag-usas ng face mask kag may lugar nga hindi mandatory pero so far wala pa sa mga formal nga mga mando nga ginpapanaog ang alkalde Pagimana sa executive order. Sabay naman sa monkeypox nga issue nagapabilid sa gihapon nga wala sang suspected o confirmed nga case diri sa may syudad sa Bacolod. Aring tingog ni Bacolod Mayor Albi Benitez. Sa Cebu, mandated ang ilaya, no? They're doing it as a mandated. Subong, kitaya, though it's more of may certain areas nga i-mandate. Ang certain areas kasi hindi ko i-mandate. Sa Bacolod, feeling mo hindi pa time? Hindi pa time. No. Kaya as of today, sige pa man ang fresh new cases nga COVID sa aton. Last ko nakita to, pila to, 2022. So, continuous na nga bantayan. Action dyan na property lamang sa tingog ni Bacolod Mayor Albi Benitez. Kumbaga Action Dale, subong nakapabulik para malikawan ang cancer bawat isa ini ka-antioxidant nagabato man sa mga virus bawat effective bilang immune booster. Santon Plus Gold makabulig man para malikawan ang Alzheimer's disease, high blood kag nagapanubo sang kolesterol. Ini bagod sa lima ka mga health ingredients ngayara sa Santon Plus Gold gamit sa mangosteen, amargoso, spirulina. Santon Plus Gold, mabakal sa mga butika. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Radio City Hall Report. Salamat kayo sa report ng Action Dale Salazar. Kumbaga bako gani, aso tali sa Action Dale, kumbaga subong lang na. Anong ilang time frame, anong mga possible dates, at isubong na wala pa sila sang plan. But we do hope that sooner or later, may mga parameters, sila lang makasiling sila. If this is the cases, amo na ni Kanubo, amo na ning scenario naton diri sa syudad sa Bacolod, there would be possibility nga pwede na naton kakason. Kumbaga ba mga indicators, sila lang nakita na nga kung tani pwede kay like dito sa Cebu. For sure, hindi ba naguro magkakasan Cebu sa face mask kung wala sa mga indicators nga makasiling nga they're already safe to remove face mask in some certain cases, no? Sige, this time, kadtuan na aton nga patrol
si Action Zil Minardo, ito may mga tulan ko no sang may mga tulan nga nasa puwan sa isa ka lugar sa may barangay Mansilingan. Ang appreciation or ang paglantaw sang kapulisan base ko ng mga 2 years na ni ago, tikon 2 years, mga 2020. Di ba mangkot kay sino na tulan and paano na-discoveryhan ang ining mga tulan mga ka-aksyon. Gusto natin diri mapalabot sa publiko nga base bala may ara dara himata nga mga nagkaradula o kung wala makapauli abi dugay na nila nga ginapangita. Basta pwede sila ka-coordinate with the station number 7 kakunano ring panugyan sang hepe sang kapulisan. Yari si Action Zil Minardo sa patrol. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Zil, please come in. Action dyan, ginapahayag ni Police Captain Elmer Bonilla, hepe sa Bacolod City Police Station 7, nga nagdango pa sa istasyon ang duha ka minor agad ikabalong nga mayara nga tulaan ini nga nakitaan sa isa ka abandonar nga balay sa Jaime Street, Purok Kahirop A, Barangay Mansilingan, Siyudad San Bacolod, kahapon ng adlaw. Domingo na kung dyan, sa mga alas 5:30 sa hapon. Okay. Palaya Adrian ay Captain o na Police Captain Bonilla, sa Barangay Kapitan sa Mansilingan, kag residente nga gintiniran anay sang isa ka lalaki nga may diferensya ang paminsaron nga si alias Norbeng ang ginabandonar nga balay. Suno kaya Bonilla, yara na sa duha tubtob 3 ka tuig nga napatay si alias Norbeng nga posible natumbahan kag napilpilan sang aparador nga amo ang gintunaan sang iya kamatayon. Dugang pa ni Bonilla nga nag-request na inisang skeletal examination sa Soko, samtang ginpakuha naman ang mga tulaan nga nasa puwan sa funeraria. Nagapanawagan man ang hepe sa pumuluyo nga kung mayara sila nadula ang himata nga duwa tugtog 3 na katuig ang nagligad makipag-angot lamang sa kapulisan. Action Zil, klarohon ta lang. Buot silingon, kung ang pamatian naton ang Station 7, may possible sila nga person o kung nga person na abing nga masiling naton nga amo to ang tulaan nga nasa puwan. Yes. Amo ni si alias Norbeng. Oo, correct. Kaya isang una connection dyan, so sa mga residente no mga 2 years ago na, may napanimahuan, ginmanda sila, sabi nila, ya sapat lang nga action dyan, no? So dira sa sulod, wala na nila, gin kadtuan, no? Kaya basi, bala ma-complain sila sang tag-iya, dira action dyan. Pero amo na ang sunod sa mga residente, yung sa una, tiniran na dira, o kung dira kadto-kadto, ini ang may diferensya sa ulo nga persona action dyan. Pero asa nakitaan diin sa particular Action Zil na napilpilan gid man ka parador or ara lang gid sa kilid? Dira action dyan sang may aparador dira sa sulod tapos may plastic ini kay Police Captain Elmer Bonilla no pagkakwat sinisa nga plastic sang mga bata kay naninlo dira sa may sulod sang panimulay dito na nga nakitaan ang kalabira kag mga tulaan sinisang sini alias Norbeng action dyan. Kung may plastic, ano gintabunan? Ano pagplastar do ano lang do unusual lang gid nga do digto lang binagkadtong plastic or do kung palantawan ng pulis do gintabunan hungod? Dira nang gid action dyan ang plastic sinika gati nagalaptaman ini ang mga tulaan sa may sulod sini isa nga abandonado nga balay action dyan. Pero pila ka bungo Action Zil? Isa lang? Isa lang action dyan. So meaning probably isa lang gini ka tao? Yes, correct action dyan. Isa lang gid. Pero sa palibot sinadra kay ag or ang balay do plastado man? Ang palibot action dyan, tindamo, higko, sini ka makita, tadara sa may laragway man action dyan. May mga, mga basurahan, mga basurahan sa may sulod ng balay, kay nanghimos na dara ang mga kabataan, kagad rin na nagtambad sa ila ang mga tulaan sinisang biktima action dyan. Tikaling kay ang ila subong, hindi pa sila certain kung sino ginini, maula-tulat sa resulta sang skeletal examination ko Soko. Pero amo na guruhan, sakto man si sir, no? Kung may mga pumuluyo, darabla ka nakapangita? Correct. Si mata nila? Oo, correct action dyan. Kaya wala pag ito may nakaklaim, no? Kung nakakadto bala, nga magpamangkot, adriya sa may kapulisan sa bahin sa Bacolod City Police Station 7 action dyan. Okay, sige. Amo ina ang balita gikan sa patrol, ini si Action Zil Minardo, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat gid kay Action Zil Minardo sa patrol. Maayong hapon dala kay Dr. Marisa Pethalia nga naga-monitor sa kuno subong nga hapon. Mga kababayan, kinalakinan kay katunga-tungaan sa pagpaulis. This is my life. This is my life. Ang
tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitindala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbineluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwala nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sunod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio,
importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo! Mga ka-aksyon, preparado na ang pila sa mga raffle tickets para sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sa Action Radio Bacolod. Ang misyal ng mga raffle tickets ang ihulog na sa Tambiol. Ang mga raffle tickets nga inyo makitaan among mga tickets gikan sa aton mga maukod nga matag palamati sa on-air man o kon sa online. Gani magkuha na sang imo coupon base ikaw na ang masunod nga tagdaog diri sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod magasugod na sa Agosto 15, 2022. Yari naman ang roleta. Kung magabutan ang imong pangalan, magpadulong diri sa istasyon kag magpatiyog sa roleta. Diri ang paluan ang kapremyo nga imo nakuha. Diri may 1,000 ka pesos, appliances, Epektibo kag pinakabagong herbal food supplement. cellphone, kag iban pa. Ini ang Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sang Aksyon. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagi. Ting aloamiento, ang hapon dira kay Ma'am Ana Sinoro kay Sir John Roa. Si Barak kag si Jongjong kuno sa barangay Candumarao. Naga-monitor gauge sa aton nga pagpangalagad. Sige, pasensya gauge sa mga mensahe nga wala nato nabasahan ha. And ang iban pagiging mga balita, bantayan karon sa Aksyon Firing Line with Aksyon Marlon Genovea. Salamat gid mga ka-aksyon sa naman nga pagpakig-upod sa aton nga pagpangalagad diri sa aton panatuntunan Aksyon Reports Afternoon Edition. Lunes kita, Setyembre 5, 2022. Salamat man sa aton naman nga Patrol 1, Bravado Patrol with Aksyon Zil Minardo, back-to-back dira kay Aksyon Papang Nixon Tahom. Ato naman nga News Center Aksyon and Defensor Lisay. Doon naman sa Studio A Master Control, sa ito naman yung technical side po natin sa Aksyon Oliver Pason and Aksyon El Rey Dotilios. Standby na sa Aksyon Balita Evening Edition with Aksyon Dale Salazar and Aksyon An Defensor Lisay. Sa kinaanda na ko naman ang inyong alagad sa kahanginan, Aksyon John Diaz. Nga nagasiling ang katapos ang media magaserbisyo sa inyo sa tion sang karipay, kasubo o kon kabudlayan man. Hindi ini ang panghampang ang amon ang kamatuuran gid lamang. Good luck, Philippines. Peace to the whole world. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!